Sa iban pang balita, pila ka mga barangay sa Banwa, sang Haniway, ginbaha matapos ang mamunog nga pag-ulan. Duha ka manok pangisda na igo sang kilat sa Kalibo, Aklan. Isa nagtaliwan. Si John Sala nakatutok. 23 ka oras ang pagbubo sang mamunog nga ulan pasado alas 8 kagabi sa probinsya sang Iloilo. Bangod sini pila ka mga barangay sa Banwa sang Haniway ang ginbaha. Ginsulod sa tubig baha ini nga mapamalay tugas ang pag-inulan sa barangay Aquino, Nobleza East. Sa bidyong inikuha man sa barangay, makita na pag-rescue sa ining lalaki samtang mabaskog ang daludo sang tubig baha. Magluwas sa barangay Aquino, Nobleza East, ginbaha man ang pinapa ka mga barangay. Samtang maisaman ka pamilya ginrescue ang MDR-RMO Haniway sa barangay Damoong. May portions sa isang barangay sa Nulian. Pero dasig na siya. Kada umugog ng ulan, siyempre dito magputa na ang tagamnan. Dito ginagagatog alawas na dito sa barangay Sauyan. Tapos nasa nagbaha man ang Suno sa Pag-asa Iloilo apisar nga wala sang bagyo kon weather disturbance sa sulod sang PAR, lauman ang mamunog nga pag-ulan sa Western Visayas ilabi na kun hapon o kun gabi bangod sa Intertropical Convergence Zone. Ating nga weather system is sagapon sa ITCZ. So expected natin na during that time, especially ligid sa hapon kag sa gabi naton, especially mundugang man naton sa kagahon nga commonly tuhawgid ang ina nga mga severe nga thunderstorm. Samtang sa barangay Nubuswang, Kalibo, Aklan, isang patay samtang isang pilason matapos maigo sang kilat sa tunga sang labod. Ginkilalang napatay kay alias Alfe samtang ang napilasa naman amo si alias Jeward. Suno sa nakakita sa mga manugpangisda, gulpyada lang ang ginigo sang kilat ang sakayan sa mga biktima. Nasunog pa ang sakayan tugas ang kilat. Gintinguan nga ma-rescue ang duwa apang napatay si alias Alfie samtang gindala sa ospital si alias Jeward. Panumdum sang Pag-asa sa tion nga nagapangilat. If ever ka magpalawod kita, flat surface ina siya sa palibot naton, wala gawat yung mga taas nga object other than kamo or ang barko nga na. So that tendency is kabugid ang possible nga isa ka target kang kilat. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.